are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Bas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number one! Bas Paradio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma kung nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining katapusan nga Sabado sang bulan sang Nobyembre. Akon kamo ginaagdaw pod sa Pauline family sa pagsaulog sang pagtakop sang ika-50 anyos nga anibersaryo sang pagkamatay sa amon founder nga si Blessed James Alberione Pari. Si Blessed James Alberione natawo sang ika-4 sang Abril 1884 sa San Lorenzo, Fusano, Italia.
Kaginbunyagan dayon sang masunod nga adlaw tungod sang indi maayo nga sitwasyon sang iya kahimtangan sa lawas. Ang iya pamilya hamto nga Kristiyano kag hardworking nga mangunguma sa duta. Si Miguel ang iya amay kag ang iya iloy si Teresa. Ikaapat siya sa anom nga mag-ululutod. Sang lamharon pa lamang ang iya edad, iya na nabatyagan ang pagtawag sang Dios kag handom sini nga mangin isa ka alagad sang Dios, ang mangin pari. Amo ini ang nangin direksyon sang iya kabuhi sa paglabot sang iya handom. Sang gabi sa paglipas sang ika-19 kag ika-20 nga siglo, samtang nagapangamuyo ang mga seminarista sa atubangan sang Blessed Sacrament sa paghimo sang Eucharistic Adoration, iya ginkabuhi sing madalom ang iya espiritualidad. Sa iyang eksperyensya, nangin klaro ang iya pananawon sang palaabuton nga misyon, ang pagkabuhi kag paghatag sa bug-os nga kalibutan kay Jesucristo nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi, sa madasig nga pamaagi, sa paggamit sang moderno nga teknolohiya sang media of communication. Nangin pari siya kag ginhatagan sang inspirasyon sang Dios sa pagtuman sang misyon nga mangin founder sang napulo ka kongregasyon kag institutes nga ginatawag Pauline Family. Agod sa pag-alagad sa simbahan kag bug-os nga katawhan, kag ini sila tanan yara sa bug-os nga kalibutan agod makaabot ang maayong balita paagi sa ila karisma. Ang amon founder nga si Blessed James Alberione nagkabuhi tubtob sa edad nga 87. Agud tapuson ang mga buluhaton nga gintugyan sang Dios sa iya. Ginadumdum siya karon nga adlaw sang tuig 1931 sa anibersaryo sang iya pagkamatay. Ang Ginoo nagasaad sing pagidait sa aton nga iya mga tawo sa iya mga pinili kung kita nagaliso sa iya. Mga muyo kita. O Dios, ginbayaw mo sa imo simbahan si Blessed James Alberione, pari, sa pagbantala sang imo anak nga amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi, paagi sa madamo nga porma sang komunikasyon. Kabay nga amon sundo ng iya halimbawa, kagihalad ang amon kaugalingon sa pagbantala sang maayong balita sa bug-os nga katawhan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 34, tubtob 36. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, magbantay kamo, hindi kamo magpatuyang, magpahubog-hubog, kag magpalibog sining kabuhi. Basi yadtong adlaw magaabot sa inyo sing hinali, kay yadtong adlaw magaabot subong sang isa ka siod sa tanan nga mga tao sa bug-os nga duta. Magbantay kag magpangamuyo kamo perme, agod nga may kusog kamo, kag indi kamo maano kun ini nga mga butang mahanabo, kag magtindog kamo sa tubangan sang anak sang tawo. Mga utod kagabyan, para sa aton pagpamalandong sa sining adlaw, aton pamatian si Seminarian Arzam John Kabatak, halin sa Diocese sang Bacolod, second-year theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Archdiocese of Haro. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Brother Arzam. Maayo nga adlaw sa inyo mga utod ko dira kay Ginoong Hesukristo. Updin ninyo ako sa aton nga pagpamalandong sa pulong sang Dios nga ginkuha sa ebanghelyo suno kay San Lucas. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan nga indi kamo mawili sa pagpatuyang nga pagpangabuhi, sa pagpahubog, kag sa pagpalibog sa inyo pagpangabuhi. Kay gulpi lang ini nga magaabot sa tanan nga naga-estar diri sa kalibutan. Mga utod, ang aton Ginoong Hesukristo nagapaandam sa aton nga kita magbantay, nga kung sayuron kita mangin preparado sa tanan nga tion sang aton kabuhi, bisan pa kita nagabugtaw o kung nagakatulog. Ginasiling nga sa tanan nga tion, bilang mga anak sang Dios, kita manginhanda sa pag-abot sining tion nga magakariliwat ang aton Ginoo,
apang wala sing may nakahibalo kung san o ini matabo. Hindi kita magpatuyang sa pagpangabuhi. Isa ini kamatahom nga pagpadumdum sa aton, nga ikabuhi ang subong, ipaiway ang pagpaminsa sa mga nagliligad o kunsang palaabuton. Pero ginatudluan kita nga dapat ikabuhi ang aton subong, kay ang Dios nagaistorya kag nagatudlo sa aton tanan nga sa mga tagsa-tagsa nga mga ginagya naton, ayhan, masakit, masubo, ukon kalipay, tingwaan gid naton nga hakson kag palanggaon, kung ano ang ginapaatubang sang mahal nga Dios sa aton. Kaysa sini, magatubo kita kag manginbalaan paagi sa pagpangabuhi sa aton subong nga mga eksperyensya. Hindi magpalibog sa pagpangabuhi. Ang Dios nga nagtuga sa aton, amuman ang Dios nga maghatag sa aton sang aton mga kinahanglanon. Siya isa kaamay nga hindi magpabaya sa iya mga kabataan. Gani ginatawag kita nga magkilala, magigugma, kag magserbisyo sa Dios kag sa iban. Agud ining mga butang magdugang pagid sa aton nga pagsalig sa aton amay sa langit. Kay nakahibalo kita nga hindi niya kita pagbabayan. Kay siya amo ang maghatag sa nagakaigo o grasya para sa aton pagpadayon. Gani hindi magkabalaka sa palaabuton. Ang Dios nakahibalo sang tanan. Sa katapusan nga bahin sang ebanghelyo, si Jesus nagtudlo agud hindi kita makulbaan kag matublag sining mga butang. Siya naghambal nga magpreparar kamo pirmi kag magpangamuyo, nga kun matabo na initanan, may kabakod kamo agud hindi kamo maano. Sa aton nga pagpangamuyo, hindi lamang kita nagapangamuyo o kung nagaistorya sa Dios sang aton mga ginabatsyag, pero ginatudluan kita nga mamati sa tingog kag kabubuton sang Dios sa aton. Sa pagpangamuyo, mas makilala naton kung sino kag ano ang Dios sa aton. Kung ano kadako ang iya kaluoy kag pagigugma sa aton nga mga tawo, kag ang iya nga grasya nga nagabulig sa aton sa pagsabat sa tagsa-tagsa naton nga mga panawagan. Sa pagpangamuyo man naton makilalang aton kaugalingon, ang aton mga kahuyang kag mga kakulangan, pero way lamang diri nagatapos. Diri man naton makita ang aton pagkaanak kag ang matudtuod nga relasyon naton sa Dios. May kapasidad kita sa pagbuhat sang maayo, kag makaibalo kung ano ang kamatuoran. Ini nga mga bagay nagadala sa aton sang mataas nga paghangop sa mga realidad sining kalibutan, ang aton kaangtanan sa Dios, sa aton kaugalingon, kag sa iban. Ang pagpreparar kag pagpangamuyo, mga bahin lamang sang aton kabuhi bilang mga Kristiyano. Kayang mga maayo nga mga buhat amo ang nagadala sa aton nga pagtuo, paglaom kag pagigugma sa Dios. Amo ini ang mga bagay nga nagabulig sa aton sa pagpreparar sa tion nga magaabot. Paagi sa pagpangamuyo, ang Dios nga hindi naton makita naton sa iban, paagi sa pagbuhat sang maayo kag gusto, nga bunga sang aton madalom nga pangamuyo sa Dios. Gintudlo ini ni Jesus kaya mo ini ang makadala sa aton sang aton kaluwasan, paagi sa pagpreparar kag pagpangabuhi sang husto. Sa katapusan, ang tuyo sang amay sa aton amo nga maluwas kita tanan, kay kita iya mga tinuga. Tungod nga ginpalangga niya ang kalibutan sing tuman, ginpadala niyang iya bugto nga anak sa pagluwas sa aton. Gani paagi sa mga buhat ug pagpanudlo ni Jesus, kita man mamati, magpreparar, kag subon man magtuman sang kabubuton sang amay, paagi sa aton pagbuhat sang maayo, nga amo ang bunga sang aton pangamuyo. Madamo gid nga salamat Brother Arzam sa imo pag-share diri sa aton sa kahanginan sang imo reflection. Kaglauman mo gid ang amon pag-ampo para sa imo perseverance sa imo nga bukasyon. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason Brother Arzam. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri.
Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kon exposure, sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. This in the air, you can feel it everywhere. Countdown na 29 bidiyas lang nabilin bago makabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na mga kaibigan palagad sa Platutunan Bombo Report sa first edition. Sabado edisyon sa Platutunan na petsa 26 kita sa bulan sa Nobyembre. Kaapat nga Sabado sa ikaunsing nga bulan tuig 2022. Kumusta na kamo? Good morning, good morning, good morning. Sa aton masok sa aton matagpalamati sa aton sin mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga barangay sulod sa Bacolod, mga sungkay naton sa mga banwa kasulod sa kabusan sang probinsya. Mga nakatuktok na ron live sa aton sa FB YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan makita ano ba tayo natin papalagan siningagas niyo Platuntunan Bombo Report sa first edition. Opo, Diyos sininga kagahon Bombo Dennis Rubica. No mga balita, nga aton gabutan mo na balita aton ibalon siningaga sa mga nagapauna naton niya mga balita lokal. Duwa ka mga kongresista gikan sa Negros Occidental ang kalakip karon sa delegasyon sa Pilipinas sa ginapatigayon nga ASEAN Interparliamentary Assembly dito sa may Pungsod, Cambodia. Samtang kapulisan sa Police Station number 1 padayon nga tumod karon ang sospechado nga nagpatay sa isa ka drug personality sa may barangay 16. Sugdanaw sa Lunes bari nang ginapaabot sa tanan sa mabot karon sugdanan nato papanagtag sa aton sila premyo adlaw-adlaw sa aton 1-2 panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa mga nagapauna naman nato niya ang mga balita sa palibot sa sang pungsod public transport sa Metro Manila. Ginakabig karon nga pinakalala ni basiya sa 2022 Urban Mobility Readiness. Base man sa isay katingtang nga dito iya sa University of California. Samtang dugang pagkain nato niya nga mga balita nasyonal ang pag-asa wala sa may nakita nga paglain sa panahon tubtob sa katapusan sa sining bulan niya sa Nobyembre. Bot silingon man namin ato sining tiyempo tubtob sa katapusan sa sining bulan. Sa aton siniya balita gikan sa luwas balita sa Russia ang Ukraine ay partikumente dito sa may syudad sang Kherson ang liwat na maging paulanan sang artillery fire sang Russian forces. Sa muna nga mga balita nga ito ni Himay-Mayon, balita nga ito nga putamoda, balita nga ito na hibalon, siningagas pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa first edition. Dili kita anay mga kapanatista magkuasa ito sini-update sa patahin ko rin panganay sa FIFA World Cup 2022. Ari yung manami pagin nga balita. Kahit balaan na naman subong ya, pila na lang kaadlaw ang nabili no, pitsa 20 size na kita, ito kita matapos ng bulan sa Nobyembre. Bulan na kita sang Disyembre. Magsiling ka Disyembre, bulan sang paghigugma, bulan sang pagpambit, bulan sang pagpanghatag regalo. Tini sa Bombo Radio ko sa FM, magasugod naman kita iya sa pagpanagtag sa ato, siling nga mapapremyo siling nga bulan niya sang Disyembre, timing no? Sa ato sili 1-2 panalo part 20 promo sa Bombo Radio kag sa FM. Sumugod sa Lunes mga binan, adlaw-adlaw magapanagtag kita